Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 14 na bulan sang Enero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ang sentro sang tanan nga balita ining pag-alburuto sang Bulkan Taal. Ang nasiplatan naton kahapon samtang nagamonitor kita daw hindi ko maintindihan. Sa panahon sang pitipit nga kaimtangan, sa panahon sang pagkinahanglan bulig sang pariho naton nga Pilipino, 150,000 ang wala kuryente, dinakulang sa pagkaon, dinakulang sa tubig. Ang aton mga kauturan, may mga bintahuso pa kita nga mga negosyante. Kasakit matyago, no? Kaya kinanglan nato ng mas na bla, ay nanginatabon sa ilong, balo kay ning abo nga ginabuga sang bulkan, kung galupad ini siya masulod sa aton baga, delikado. So kinanglan mamas kagid, para nga proteksyonan ang ikaayong lawas labi na gid sa kabataan. Kasakit lang batyagon nga samtang ang pila naton ka mga kauturan sa gobyerno, pribado man, kag iban nga kapugsuran, nagaplano nga magpadala sang bulig ang aton niya nga mga bintahuso nga mga negosyanteng Pinoy, perting pamintaha, din kakita nga duluble ang presyo. Barato, ini kayong mas nga gina-cover sa aton ilong, paglupok sang Bulkan Taal, porte lumupok, matumalbo ang presyo. Portibla ka bintahuso, kasakit lang batyagon nga, dapat kung tani magbinuligay kita. Dapat kung tali sa tion nga amo sini, dapat ang presyo panubuon para ibulig sa aton mga kauturan, baliskad ang nagakatabo, namintaha ang pila ka mga negosyante. Ambot makatulog man ini sila, nga samtang kita iyaga libog ang ulo ta kung paano kita katipon kantidad o kung ano nga mga bagay nga mapadala dito sa utod naton. Ining nadislukar sa ila palang abuyan. Hamak mo to ang lugar sa diin nagurob ang Bulkan Taal. Ang Guaya Subong daw panawag daw wala na tao bilin. Daw ghost town ang panawag. Matiner kay mo to yung porting lupad sang abo. Gatalapik sa balay mo, gatalapik sa tanan-tanan lang, sa duta, sa alagyan, kag iban pa. Delikado para sa pumuluyo kag sa mga kabataan. Amo nang siling ko, hindi bang kuntani kita mamintaha. Imbes nga ibulig ta, mamintaha kita. Daw kabudlay, no? Kasakit lang batyagon bala nga sa tion nga kinanglanon nga magbinuligay kita, sa tion nga kinanglan buligan ta mga utod naton nga nahulan bangod sining
pagbuga sang abo sang Bulkan Taal ang iba naton nga mga utod gapamintaha. Luyag pagin magdako ang ilang negosyo sa bintahuso nga paagi. Do hindi amo ang nagakatabo. Hindi makamos na pagabaan, wala makamo konsensya, na supposed to be mabulig kamo, ang nagakatabo ya bintahuso ang pila naton ka mga negosyante. Posible mataas pang presyo sa tubig kag iban pagid nga ginabaligya sa aton mga kauturan. Amo gikitas na kabintahuso samtang ang iba niya dumaano na nga magbulig sa naulan naton nga mga kauturan. Kamo ya ang inyo ya negosyo kag binta kag ang inyo sini nga ginatawag ganansya ya ara sa ulo nyo. Ay, oo. Sakit lang ba tiyago, no? Nga may mga Pinoy pa kita nga sa tion sang dapat magbuligay ang ilaya pamintaha ang ginahimo nila. Uy, hindi nyo pagsigiha. Subong gapamintaha kamo, subong dako binta nyo, ang biltada blas na, porte. Ang karma nga ginatawag, masakit ina kon bumalik sa lawas nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Ari ho, loan kamo, dasing magproseso sa papilis, dubong saka,
para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sa crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sa construction kag renovation. Diin kamo makadto. Federlep Lending Corporation, ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina sa door 104XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Sa corner yung Kiguria Street, La Carlota, kag sa Dalan Mabini, Son Pordas, Talisay City. So kung mag-loan ka, subong na. Nobo ang saka, dasig magproseso sang papilis ninyo. Pamasyar lang, Federlep Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Ano pagid ang pila ka mga isyo nga aton sini talakayon. Ang syudad sa Bacolod, pagi sa aton sini mga opisyal sa pagpamuno ni Mayor Bing Leonardia, nagatuon subo magasapol sa sangguniang panglunsod kung ano ang mabulig naton sa aton mga kauturan didto sa paglupok sining bulkan Taal. Kung madumduman sadtong biktima sang linog sa Mindanao lang syudad sa Bacolod nagpadalaman sang 4.5 milyones gindunar. Ti posible bulig pinansyal makadunar ang aton sini nga syudad sa Bacolod pagi sa disaster fund nga ibulig naton sa aton mga kauturan. Ang aton lang ginapangamuyo nga kabay hindi siya maglala. Kay may pila ka mga pananawan, ang pila naton ka mga kauturan nga basi maglala pagid kabay hindi lang. Nga magpariyobla sa paglupok sa pinatubo. Grabe ito yung pinatubo. Wala ka palayas ang pila ka ng mga demonstrador kag mga human rights kag iban pagid nga mga cause-oriented nga grupo sa kano. Pero paglupok sa pinanubo, pinalumba sila puli ito sa Amerika. Porte ito ya ang paglupok sa pinanubo. Di may mga pananawan kung kaisa, kagabay pa hindi lang matabo, nga kung magsigi ini, basi magpariyong halit ya sa pinanubo, pangamuyo ta. Amo lang ning dipinsa naton ang pagpangamuyo nga kabay pa hindi na maglala pa ang paglupok sang bulkan dito sa Taal nga hindi magpariyo ang halit sa bulkan Pinatubo. Tiyan mo ini nga gabulig na sumong matamat na ang pila naton ka mga local government unit nga makabulig kita sa aton mga kauturan porte dito mo amak mo nga wala kay mo kuryente kulang ka tubig wala kay listaran, halin ka sa puluyan mo, porte ini, nga kalamidad ang nagakatabo sa aton mga utod, nga nagakinanglan sa pag-atipan. Hindi lang sa gobyerno, kundi pati na ang mga pribado, nga may sulusubra, nga magpadala bulig dito sa aton mga kauturan. Tikabay pa mas temprano, nga kumapungkuan na sa aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod, posible, basi pungkuan man niya sa aton mga opisyal sa probinsya, sa sangguniang panlalawigan upod sa gobernador, Gobernador Lacson kag Vice Governor Ferrer, mahambalan man. Nga bisan pipila lang ka mga kantidad ang mapadala naton sa mga utod nga nagakinanglan gid bulig na dislukar bangod sining pagngurog, paglupok kag pagbuga sining aso kag abo dito sa Bulkan Taal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney, mamahimong mugawas. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Ari ho, para bla sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 kamo. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang iya sini mga panakot, ang aktibo yung mga panakot ba, phytochemical, antioxidant, amo ini siyang pangunta sa cirrhosis, cancer, panubo sa blood sugar, cholesterol, kag iban pa. So para sa aton ikaayong lawas, hindi gigita magkalipat. Adlaw-adlaw nga tanan, kinanglan maka DTX 500 kita. Para man ini sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Ang panugyan karon pangabay sang aton mga opisyal nga usisaon kag investigaron ang kamatayon sining number 1 nga kagawad sa Barangay 2 nga si Kagawad Romeo Canlas Jr. Pati si Mayor Bing Leonardia kapon sa iya sini pagpakiginunanon upod sa katapo sang media nag-apila nga kung basi may ara kamo nahibalan, may ara ideya ang mga tao sa likod sining pagpatay kay Canlas nga kung mahimo makapadulong kag makahatag impormasyon sa aton kapulisan. Ti siling sang BCPO Director Henry Binyas nga sa tion nga may krimen nga nagaluntad, nabudlayan ang kapulisan magpangita sang testigo. Ini ang natural ang ini nga reaksyon sang tao. May ara gani nga sa tubangan nagiging lutang, hindi pa siya makatudlo kung sino, nga bangod nahadlok siya, nga basi balikan bala, amo nang kabudlayan sa aton mo, ti ustuman, hindi man aton mapilit na siya, kiti nakulbaan man na siya mo. Kung itudlo mo na karon basi balikan katuod. Ti galing kung mag-amo sinipirme ang sitwasyon ti ang kriminal lipay bisan damo tao, bisan aras publiko pwede kalutangon kay tinadlok ang tao, magtudlo kay basi kon balikan na. Ti kon sugid ka mo, kinanglan sulo sekreto makabalo man ng pulis na kung malugid ka, hindi man na pag-ibantala yung ngalan mo, itawag lang slipuno, i-text lang,
kung sino. Iniblang pagpatay kay Kagawad Romeo Canlas. Ang iya sini pamilya, nagapanginwala niya, hindi na matuod nga kabangdanan, kay man ang number 1 nga aligasyon nga ginatudlo, nga ang pagpatay kay Canlas paagi sa illegal nga droga. Ti siling sa pamilya, hindi natuod. Ti yan as sa pamilya ya palayag. So ining mga ginhalinan sa kamatayon, kadamo sang pwede naton nga itudlo nga kabangdanan, pwede personal, pwede may kaaway, pwede rival sa mga negosyo, kag iban pa. Posibilidad, ang una galing masakit-sakit lang kay ang unang aligasyon nga ginatudlo, amo ang illegal nga droga. Kay ini si Canlas, natukang na ini siya sa tuig 2018. Amo ina ko nga ang aligasyon pirme, una gid sa paglutang sa iya, ginatudlo ang illegal nga droga. Di kung itudlo mo illegal nga droga, dihamak na nagkalamatay dire sa probinsya sa Negros, Kabacolod, kung illegal nga droga ang paghambalan, ang kaso, wala ga prosper, ga kadula lang. May na nga kutib-kutibon isa kabulan, pagkatapos madula ang kaso. Kung nga nagakadula ang kaso, amo ina ang aton pamangkot sa aton sini kapulisan. Nga wala ginatagaan igtalupangod. Bangod bala, nga ini may ara blessing dito sa ibabaw, ini bala may mando na, nga ang tanan nga may angot sa droga, panumbahon. Amo na ning akusasyon sa aton presidente sa extrajudicial killings, sa gihapon, sige ang tumbahanay, kag kalabanan, ang ginarason, kag aligasyon, may angot sa illegal nga droga. Wala kagid may mo, laban sa tunaw na, kung magsiling ka illegal nga droga, ang pinakatayog nga investigasyon sa kapulisan sa kabulan, pagkatapos sa kabulan, maalimunaw nga daw aso ang kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga impormasyon. Ang presidente ho, nagasakay sa helikoptero po Japon kay Bungo. Believe ko na kay Bungo. Daw lapit-lapit siya kay Presidente Rodrigo Duterte. Senador na siya, pero gaupo sa siya presidente, no? Believe lang ko na kay Bungo mo. Ang natabo ko tani, wala na sa maglagan, senador, no? Nagpabilin sa nga cabinet member sa presidente, kag tabid la sa adlaw sa presidente. Tiya makuwisan diyan ang presidente sa helicopter kung diin man ara siya. Okay man nga daw medyo lapit kisa nga abyan siyang presidente o galing daw kasawal na bla. Kung ako opinion ko lang niya, daw kasawal lang nga senador ka, kung diyan ang presidente dito ka man. Kung anong iambalas ang presidente, duso ka man dayon. Daw wala ka rason bala, daw wala ka na yati, senador ka, dapat talakayon ng isyo, dapat kung daw hindi ka konforme, pwede ka kadibate. Si Bungo hindi niya kadibate sa presidente. Kung anong hambalas ang presidente, yes man siya. Madulo dibato kang magplo balabag mo daya nga adlaw gopod ka mo. Daw kuan lang base ko na nanamian na siya magupod sa presidente, pero para sa akon daw hindi kita ko kasaw kay man ang iyaya obra sa legislative siya mo, executive, tatlo malang ang kasanga sa gobyerno, judiciary. First time iniya nga ang presidente nga executive department nag-upod sa legislative department solo si Bungo. First time ini nga natabo sa pungsod Pilipinas. Pwerte, no? Daw hindi ko maintindihan ko nga. Basi kung may ara man sila ginahambalan nga duwa, mas sila nga presidente, Bong, go ka pirmi sa ako na, go ka pirmi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Taryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.